sa liwat ako si Christian Weber, lead convener sang Amlig Tubig, kag lead convener man sang Council of Concerned Citizen. So ari kita diri subong kay hindi naman lipod sa tanan no nga kami ni Lilian na halin sang una ug dalahin kami sa kausa para sa pumuluyo. Isa ka rason kung ari din Amlig Tubig is because ginapanawagan namon halin pa sang 2019 nga dapat ang 12% VAT sa aton nga tubig kwaon na gid. Because hindi na ina sa husto ang aton nga mga basic necessities or utilities dapat wala niya gina-applyan sang VAT, no? So amo man yung ginasagitan sa aton mga driver subong na kung pwede nga i-roll back ang presyo sa aton nga gatong kag ang aton excise tax ang aton mga VAT kwaon lang anay tungod sa krisis nga katabo because sa kapigaduhon subong damo na gid sa apektado. Okay. Sir, manawagan na lang ilabinagin man sa aton nga mga pumuluyo siniman nga rally ninyo at also syempre sa government sa nagapamati man sa aton subong. Sa aton nga pumuluyo no sa syudad sa Bacolod, gapangayo kami sang pasaylo because isa man lang ini kaadlaw no, pero ini nga sakripisyo nga ginahimo namon subong para man ni sa aton tanan. Kung magaresulta man ini sang maayo, tanan man kita makaagom sini. Sa aton man nga lokal nga gobyerno, tani buligan nyo kami nga ipaabot naton sa national government ang sentimento sang pumuluyo. Labi na gid sa mga apektado nga sektor no, damo kami diri subong nga mga sektor nga apektado gid. And I'm sure sa aton mga pumuluyo sa Bacolod damo man apektado. So sa aton local government, please buligi man kami. Paabot natin ang mensahe sa aton na pinalangga nga pangulo. Okay. Gaano ka importante yung ginapatigayon nga subong nga rally ilabi na gid sa subong man nga tion, sir? Ang pagrally namon subong no, para sa paambal ni Father Arman, ini ang amon sakripisyo kung magbunga ini tanan kita makabaton man o makaagom sang ginatawag ba lang nga kahibuhayan bisan kadali man lang no, because sa lang na ginapangayon naton di subong sa rally ani na temporaryo matagaan sang solusyon sang aton nga gobyerno kung anong gakatabo nga krisis, because kung wala sila himuon sa palabuton nga pila ka bulan sigurado kung maghampak ang aton nga gatong mag 200 ini per liter no, dako gini nga gabo, dako gini nga problema. Okay, sir. Sir, ay no madamo sa nagapamati sa atong subong ilabi na gid sa live no. Ano sa mga utod naton nga wala nakaupo diri man, ano ang gusto mo panawagan nga call to action Manila para man sa siniman nga agil patigayon ninyo? Sa aton tanan no, sa mga pumuluyo dira nga amon call to action is that kung anong manggid ang tingka nga ginahimo namon subong kabay pa ugyunan ninyo, because again ini nga problema hindi lang kami ang apektado kita diri tanan. So amo lang nakasimple ang ini nga problema kung hindi naton pagtagaan sang solusyon or hindi pagtagaan sa aton nga national government sang solusyon, tanan kita apektado sini. So bululigan ini naton kag dapat ipaabot naton ang mensahe sa national government. Sige, thank you so much, sir. Salamat. Thank you.